naman sa mga balita lokal. Pagsira sang mga klase gin pantemprano diri sa Bacolod samtang graduation ceremonies gin suspended. Patients under investigation admit sa medical facility sa Bacolod nagdangat na sa 3. Sa balita nasyonal, pagsira sang Manila ginakabig ni Senator Soto nga overreaction. Mga opisyal sa gobyerno nagpaidalom sa self-quarantine. Sa balita international, mga simbahan sa Rome o sa Italy sarado na tanan bangod sa COVID-19. Sa balita sa sports, NBA season gin-suspend bangod sa coronavirus. Isa sa mga NBA players nagpositibo sa COVID-19. Balita entertainment, kasal na ni Richard Gutierrez kag Sara Labati temporaryo ginpaiway bangod sa COVID-19. Samtang sa balita espesyal atong pag-istoryahan ang hindi nagakaigo lang ang paghugas ng kamot, gana iyari mga tips sagod makalikaw sa virus. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Marso 13, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Padayon sige hapon nag-apekto sa bilog nga pungsod ang easterlies. Wala sang may na-monitor nga malain nga panahon sa masunod nga 2 tubtub 3 ka adlaw. Diri naman sa syudad sang Bacolod, ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius tubtub sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y
Time, las 7:12. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, nagpapanaog si Bacolod Mayor Villa Leonardia ang 4 ka mga executive orders bilang precautionary measure batok sa COVID-19. Si Leonardia ang nag-issue sa Executive Order number 17 para sa pagtakop sang klase sa tanan nga daycare centers kag supervised neighborhood play karon na adlaw Marso 13. Tubtob na lamang sa Marso 20 man ang klase sa mga pampublikong eskwelahan sa elementary kag high school base man sa Executive Order number 14. Sunod kay Leonardia, nag-issue man ini sa Executive Order number 15 nga tubtob lamang sa Marso 27 ang klase sa tanan nga level sa pribado nga mga eskwelahan. Suspendido man ang mga graduation kag moving up ceremonies sa tanan nga eskwelahan sa Bacolod. Suno kay Leonardia, ini ang iya mga desisyon matapos ang asod-asod nga mga pagsinapol ubod ng task force kanang kalailan nga ahensya sang gobyerno. Ginpaatag ni Leonardia, ila ginsuspend ang graduation apang posible pa ini matigayon depende sa sitwasyon. Nakapirma ko sang 4 ka nalain-lain nga executive orders. Decisions on these matters came about after that series of meetings, discussions, and consultations. Isa ka technical assistant sa provincial board members ang Negros Occidental ang person under monitoring sa coronavirus disease 2019. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, ini nga empleyado ang kalakip sa mga nagtambong sa aktibidad sa Philippine Counselors League o kon PCL sa siyudad sang Pasay sa tung Pebrero 27. Pila ka adlaw nagligad sa iniyang makabalik report sa Kapitolyo, ini siya nagbatsyag sang hilanat. Dugang pa sang gobernador, ini nga empleyado ang nakuhaan na sang swab specimen sa Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kagin padala sa Research Institute for Tropical Medicine Iloilo aguri pay dalom sa laboratory examination. Sa tong Miyerkules, isa ka persona sa Negros Oriental ang nagpositibo sa COVID-19. Ini ang isa man sa mga nagtambong sa aktibidad sang PCL. Nag-upod lang ni siya sa PCL sa Manila. It's been 13 days and no counselors are complaining of any The person was with the counselors. Siya man lang ang nagreklamo nga lain matsyag niya. Si Governor Eugenio Jose Lacson. Samtang ginmando naman ni Vice Gobernador Jeffrey Ferrer sa mga technical assistants ang provincial board members pati na sa iya mga staff nga magpauli sa temprano ka magpahuway kahapon. Ini matapos ipaidalom sa person under monitoring sa coronavirus disease 2019 ay isa ka technical assistant sang isa ka provincial board member. Suno kay Ferrer, ini nga mando ang ginbase sa rekomendasyon ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Doon pa sa vice-gobernador, ini nga mga empleyado ang posible pabalikon sa trabaho sa Lunes o kung depende sa kung saan may baluan ang resulta sa swab test sa PUM halin sa Research Institute for Tropical Medicine. Sunod pa kay Ferrer, diri man mahibaluan kung dapat bala magpatigayon sang pag-sanitize o kung pag-disinfect sa Kapitolyo Provincial. Ginsuspender sa gobyerno probensyal sa Negros Occidental ang paggamit sa mga empleyado sa biometric attendance o kung biometric attendance system bilang precautionary measures sa coronavirus disease 2019 o kung COVID-19. Sa sulat nga ginpadala ni Safety and Security Division Head Special Operations Officer Turenelo Lastiere kay Governor Eugenio Jose Lacson, iya ginpahayag nga kinahanglan nga magpreparar ang probinsya bagon makaalarma na ang kaso sa COVID-19 kag naglabot naman sa level sang state of health emergency. Sunod kay Lastiere, magabalik anay sa mano-mano nga pag-log-in kag log-out sa logbook ang mga empleyado. Ginpahag naman sa gobernador nga temporaryo lamang ini nga ipatuman kag ibalik kon maganhagan na ang peligro sang virus. Ginpatuman ang biometric attendance agud ma-monitor ang oras sa pagsulod kag pagpauli sa empleyado sa gobyerno probinsyal. Nag-abot na ang 80 sa 170 ka mga forehead thermometer nga ginbakal sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental agud gamiton sa pagkuha sang temperatura sa mga nag-abot nga pasahero sa puerto kag sa Bacolod Silay International Airport.
Sunod kay Gobernador Eugenio Jose Lacson, kabahin ini sa tikang sang probinsya, agud ma-monitor ang mga pasahero batok sa coronavirus disease 19. Ini ang gamiton sa puerto sa siyudad sa San Carlos kag Escalante. Ginpanawagan sang gobernador sa lokal nga panguluhan sa Bacolod nga ini ay patuman man sa mga puerto sang siyudad sa Bredco kag Banago. Apang kung wala pa makabakal ang syudad, ginpahayag sang gobernador nga handa man ang gobyerno probinsyal sa pagpagamit sang sining thermometer. Sa karon ginahulat na lamang sa probinsya nga mag-abot ang ginbakal man nga personal protective equipment nga gamiton batok sa COVID-19. Nagsaka sa 3 ang patients under investigation ng PUI nga ginadmit sa medical facility sa syudad sang Bacolod angot sa COVID-19. Ang 3 ka PUI nga parehas nga babae ang may travel history sa Singapore, Taiwan kag Pasay City. Sunod kay Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, nagapabilin sa gihapon sa 19 ang persons under monitoring ng PUM nga closely monitored sang City Health Office. Sunod kay Dr. Julius Drilon, Chief of Hospital sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, ilagin lakip ang local travel sa PUI, kasunod yang Pasay ang may kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Dugaw pa ni Drilon, 15 ka mga PUI ang sarang nga makomodar sang hospital kag karon padaan sila nga nagastock sa mga equipment nga usaron in kaso nga maglala ang sitwasyon. Samtang temporaryo ginsuspender sa Bureau of Jail Management and Penology ang visitation privileges sa mga bilanggo kasunod sa isyu sa COVID-19. Sunod kay Negros Occidental District Jail Warden Chief Inspector Norberto Misiano, umpisa pa kahapon Marso 11, suspendido na ang pagbisita sa mga bilanggo base man sa mando ni BJMP Director Alan Iral agud malikaw ang mainit sa balatian. Ginklaro man ni Misiano nga ilalamang ginapanugutan makasunod sa jail facilities ang mga abogado nga luyag makaistorya sa ila kliyente kag pamilya sang bilanggo nga ang intensyon makuha gid lang sang clearances sa ila opisina apang ginapangabay nga mag-agi sa husto nga proseso. Nagpangabay man si Misiano sa pamilya sa mga bilanggo nga hangpon ang ila sitwasyon bangod para man ini sa seguridad sang ilang nga mga himata. Ginapaabot sa 2021 ipatuman ang Drainage Master Plan sa siyudad sa Bacolod matapos sa masobra sa katuig nga pagtuon nga ginpatigan sa consultant nga PERT Consult International. Sunod kay DPWH Bacolod District Engineer Abraham Villarreal, lakip sa resulta sa pagtuon ng dugang 20 ka inland drainage system sa Bacolod sa national kag local roads nga ginapaabot makabulig sa paghaganhagan sang pagbaha sang syudad. Lakip sa mga dalan nga dapat butangan sang dugang nga drainage ang mga Lacson Street, BS Aquino Drive, Lopez Haina, Burgos Rosario, San Sebastian, Luzuriaga, Rizal, Hilado, Hirnaes, Gatuslao, North Capitol, Lasal, Lizares Avenue, Yulo Street, South Capitol Drive, San Juan Street, Rodriguez Street, kag Rojas Avenue. Magapangabay man ang DPWH sa lokal nga gobyerno sang Bacolod sang otoridad bangod kabahin ang local roads sa rekomendasyon sang consultant. Samtang 70% na nga natapos ang nagapadayon nga mga drainage project sa Bacolod sa Circumferential Road sa Bacolod Government Center, sa Dalan Magsaysay Araneta kag sa Dalan Lacson sa Mayfair area. Magapangabay man ang DPWH Bacolod District Engineering Office at DPWH Regional Office ang equipment para sa dredging sa 5 ka mga mayor nga suba sa siyudad sa Bacolod. Sa press conference kahapon ginpahayag ni DPWH Bacolod District Engineer Abraham Villarreal, silted kag puno sang basura ang mga waterway sa masuba sa Bacolod, lagip na ang Magsungay River, Mandalagan River, Lupit River, Banago Creek kag Mambulo Creek base man sa assessment sa ilang mga engineers matapos ang flash flood tinalikdan nga semana. Sunod kay Villarreal, hindi matapos ang flood wall project sa palibot sa masuba sa Bacolod bangod sa mga obstruction pareho sang informal settlers, mangroves, vegetation, basura kag iban pa. Ginabanta 700 milyones pesos ang pondo ang kinanglanon para mahuman ang flood wall sa palibot sa nasambit nga masuba kag creek kag kinanglanon ang bulig sang lokal nga panguluhan sa Bacolod para mapahalin o kon makakas ang mga obstruction. Sunod kay Villarreal, hindi mamapunggan ang pagbubo sang ulan rason nga may 4 sila ka mga engineering intervention nga patigayunon kontra baha. Kaangay sa pagpatuman sa Drainage Master Plan, dugang ang flood wall, dredging sa mga creek kag suba, kag ang proposed diversion canal malapit sa Mambulo Creek pakadto sa Guimaras Strait.
Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:21 sa mga bukol-bukol nga natubo sa inyo nga lawas, sist man kung tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignan. Maginom na sang Santon Plus Server Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Server Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Server Capsule inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Server Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Arnaiz at tubalan sang gate sa Paglawom Sports Complex. Tabuk sina makita ni mo dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Dr. Mel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa iyong mga liver detox, mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaban ang DTX 500 capsule, ang may detoxifying compound nga nagatinlo sa atong dugo kag atay. Ini man na mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga paguntra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule kanang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede nga i-deliver sa inyo pulian. Pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Pagsira sang Manila, ginakabig ni Senator Soto nga overreaction. Samtang mga opisyal sang gobyerno, nagpaidaluman sa self-quarantine. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you. And let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim,
kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ikaanim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:28, detalye na sang mga balita nasyonal. Dako ang mga epekto sa ekonomiya sa pungsod kung isira ang Metro Manila. Ina pagpati ni Senate President Vicente Tito Soto III, amo nga mas nakapayo kung containment lamang kag hindi lockdown ang ipatuman. Sunod kay Soto, ang tuman nga papektuhan amo ang mapigado nga nagpangita sa ibakal sila pagkaon kada adlaw, ilabi na kung may magluntad nga kakulangan sa supply. Sunod pa kay Soto, ang pagpatuman sang lockdown ang dapat katapusan nga baraha nga sang gobyerno sa pagtapna sa paglapta sang COVID-19. Nagakabalaka man si Soto nga magahuyang kung hindi man magauntat ang hulag sang pagnegosyo bagod maapektuhan ang pagsulod nga pagwa sa mga tao kag mga balaklon sa Metro Manila. Doon pa ni Soto, overreaction ang mga mando sa 52 nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Ang mas makapamaayo kung magpatuman na lang sa pagbantay sa matuman ng apektado nga lugar kung maglambot na sa malala nga sitwasyon. Mas madaw pa nga miyembro sa gabinete ang nagpaidalom sa home self-quarantine. Sa pahayag sa Department of Education, nag-self-quarantine si Education Secretary Leonor Briones. Bagod may duwa ka mga pagsinapol siya nga gintambungan na ginaligar, nakatambong man ang isa ka pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Ang pagsinapol ang natabo sa Pebrero 28 sa Central Office sang DepEd sa Pasig kag sa Marso 5 sa ginpatigang hearing naman sa Senado. Sa karon wala man sang sintomas nga nakita kay Briones kag iban pang opisyal sang DepEd. Si Public Works and Highway Secretary Mark Villar naman ang nagpaidalong man sa self-quarantine matapos ginaligar man na istorya man niya nagpositibo sa among virus. Samtang sinabotas o Navotas City Mayor Toby Chanco kag Davao City Mayor Sara Duterte nagpaidalom naman sa self-quarantine. Gin-cancelar sa Professional Regulations Commission ang mga nakaschedule nga licensure examinations sa bulan sang Marso kag Abril. Sa ginpagawa nga statement, ginpahayag sang PRC nga ini kasunod sa pagdeklarar sa State of Public Health Emergency sa pungsod bangod sa nagapadayon nga pagdamo sang kaso sang COVID-19. Ginbasihan man sa ahensya ang rekomendasyon sang Department of Health kag Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases nga likawan ang mass gathering sa kung pagtililipon. Sunod sa PRC, tuyo sini nga masiguro ang safety sa mga examinees kag empleyado sa ahensya. Lakip sa mga examination ng kanselar mo ang qualifying assessment for foreign medical professionals, physician licensure examination, medical technologist licensure examination, licensure examination for professional teachers, licensure examination for electronic engineers, kag electronic technicians, licensure examination for midwives, licensure examination for registered electrical engineers, kag registered master electricians, kag licensure examination for pharmacists. Ginpahayag sa PRC nga bantayan na lang ang update kung saan no iga reschedule ang ini nga mga examinations.
Nanawagan si Vice President Leni Robredo sa gobyerno nga patuman ang work from home nga sistema kasunod nga padan nga nagasaka ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa isa ka video message ginpahayag ni Robredo, hindi na pagpiliton nga magsulod sa opisina ang mga empleyado magluwas na lamang sa mga trabaho para mapauntat ang paglapta sa nga virus. Nagapangabay si Robredo sa gobyerno nga siguraduhon nga accessible ang supply sa tion nga may restriction sa Metro Manila bangod sa pagsaka sa COVID-19 cases. Nagapati ang Vice Presidente nga epektibo ang lockdown kung managakaigo nga supply sa makinahanglanon ang komunidad dilabi na ang mga pigado. Ginmando naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang entry ban sa mga turista gikan sa mga pungsod nga apektado sa COVID-19. Ginanunsyo ni Duterte sa Malacanang matapos batak na sa Code Red Sub-Level 2 sa Pilipinas base man sa rekomendasyon sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Wala nalakip sa travel ban ang mga Filipino citizens, lakip na ang ilang mga foreigner nga asawa kag kabataan. Mga persona nga may permanent resident visa kag diplomat visa nga gin-issue sang gobyerno sang Pilipinas. Sa karon padayon gina-implementar sang Pilipinas ang travel ban padulong gaghalin sa China, Hong Kong, Macau, subong man sa South Korea, agud malikawan nga maglaptap ang virus nga nagumpisa sa Wuhan, China. Naghatag ang Philippine Amusement and Gaming Corporation kon PAGCOR ang 2 bilyon pesos nga donasyon para sa COVID-19. Sunod kay PAGCOR Chairman kag CEO Andrea Domingo, ginhatag ang donasyon sa Office of the President sa tung Marso 11 para makabulig nga mapondohan ang mga tikang sang gobyerno para mapauntat kag malikawan nga maglapta ang virus. Sunod kay Domingo, kinahanglan sang gobyerno ang dugang nga pondo agud masuportahan sa Department of Health sa pag-away sa virus. Lakip na diri ang procurement sang personal protective equipment, operating expenses sa Bureau of Quarantine, kag suporta sa mga ginapatigan nga pagtuon sang Research Institute for Tropical Medicine. Aksyon Radio Philippine Standard Time, na 7:34. Sa ato naman habon pampaligo, ang Santon Plus Herbal Soap aton ginarekomendar sa inyo. Habon ining puhimo sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemical nga gamit, gani nga safe kayo gamiton. Ang Santon Plus Herbal Soap makapaputi sang panit, makapakinis sang kutis sa mga germs dira. Epektibo man ining Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap pwede natin mabakal online sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabulian kabala sa pagpamuhin, delikado gid na bangod posible tapikan ikaw sa balatian nga colon cancer. Gani rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kanang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibo nga resulta ay kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Mga simbahan sa Rome, sirado na tanan bangod sa COVID-19. Samtang NBA season, ginsuspend naman bangod sa coronavirus, pila sa mga players nagpositibo sa COVID-19. Kasal ng Richard Gutierrez kag Sara Labate, temporaryo anay nga ginkanselar man bangod sa COVID-19. Kag sa atong Roberta Espesyal, hindi lang paghugas ang kamot, ang aton sining armas, kag mahimo para makalikaw sa COVID-19, may mga tips pa kita agud makalikaw sa sininga virus. Initaran sa pagbalik sa Aksyon Balita, Morning Edition. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga
dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:41. Kag sa ito naman nga, Balita International, ginmando sa Vatican ang pagpasirasan tanan nga Catholic churches sa Rome, bangod sa katalagman nga dalasang balatian nga COVID-19. Sunod sa Papal Vicar for Rome, pagabuksan na lamang sa liwat ang simbahan sa Roma kung matapos na sa Abril 3 ang inapatuman nga lockdown sa government sa public gatherings. Nibaloan mayara sa masobra 900 ka mga parochial kag historic churches sa Rome. Sunod sa pahayag sa Vatican, exempted ang mga sumilimba sa ilang obligasyon nga magtambong sa misa.
Sa karon wala na sige napatikan nga misa amuman ang mga nakaschedule nga kasal nga hindi anay madayon. Kung mayara naman sang luyag magbisita sa mga simbahan, mahimo sa gihapon ini nga himuon pero kinahanglan sundon sang publiko ang guidelines 3 feet apart sa isa kag isa. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, hindi matuod nga mapuslan kag makabenepisyo ang mga manguma sa rice tarification law. Ligwat sa pahig sa Department of Agriculture nga pinakadako nga winner ang mga magahimo sa sini nga kasuguan. Ginpahayag ni magsasaka party list representative Angel Cabatbat nga ang traders kag importers ang matuod nga makabenepisyo sa rice tarification law. Ginpahayag ni Cabatbat nga hindi o kun wala matagan sa pagtamod ang interes sa mga mangunguma nga yara sa frontline sa agriculture industry labi na sa industriya sang humay. Nagapati man ang mamalida nga wala na kitaan pa sa publiko ang pagnubo sa presyo sa bugas. Sa 2019, 42 pesos kag 50 sentimos pa ang baligyanay sa merkado sa kada kilo sa bugas, kag kapin 19 pesos kag 50 sentimos dire ang kita sa mga importers kag traders. Kung sumahon ang 3 bilyones ka metrika tonelada sa imported nga bugas sa Pilipinas, lapaw ini sa 58 bilyones pesos ang ginatunga sa mga importers kag traders. Samtang halos wala naman sa ginakita ang mga ordinaryo nga mga mangunguma. Apila sang mamalida sa DA, hindi pagbayan nga pila lamang ang makabenepisyo sa rice tarification law kag hatagan sang hustisya ang mga mangunguma. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 51 pesos kag 52 sentimos, ang Singapore dollar 36 pesos kag 60 sentimos, ang Hong Kong dollars may baylo nga 6 pesos kag 62 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, grabe na gid ang dalang halit sini nga COVID-19 action boy. Kay man pati mga kasal action boy na cancel na ya. Ang kasal bala kuntani ni Richard Gutierrez kag Sara Labati, tiila na lang ginpaiway, basto tani, di ba? Wow. Tika to sa COVID-19. Ano? Oo, kay para hindi magdamo, hindi magdamo. kay di ba ginmando naman ni President Duterte, umugin na hindi magtelelipon. Nagmando daan si Presidente Duterte action boy nga likawan ang mass gatherings pala action boy. Di syempre kung kasal, di man pwede no nga. Hindi na sila mag-invite, sila lang yan 3 feet apart lang sila ila. First to sa hindi na sila mag-invite na bisita, sila lang yan Sila lang. Isol mo na yung kasal yaman. Tigaling ka isa sa mga Daton nga mga bisita, hindi lang kamo na magkadto. Kami lang anay. Ay, do ka kulang man action boy man. Importante ang kasal. Kasal sila nga duwa. Tigaling Gali ilam na iya. Ila na iya, lainay ka mo ya. Kung Artista ikaw ka okay daan, ka kaya lang. mo. Yes. Kag isa sa mga principal sponsors action boy. Si Kag Presidente. Yes, kag mga anay president damo actually mga may mga senator pa to action boy. So concern man sila hambal labisan ano tani ka gusto na mo nya dayunon. Syempre do ka ano black action boy nga nauto nila excitement no. Diba ikaw bala nga kaslong kada buwas na tani action boy mo March 14. Tigaling kay ambal nila nga hindi na lang anay. Isa ng ibang guro mga bisita hindi makaabot di ba si alin pa sa iban nga mga provinces. Pero may ara na action boy sila kuno nga mga bisita nga halin sa iba niya pungsod nag-arabot na niya. Ay, basi alin to sa mga COVID affected nga mga pungsod. Yung quarantine na tuguro nila. Basi in quarantine. Nag-self-quarantine goro. Tiya mo na action boy ambal nila nag-decide sila nga hindi na lang anay. Which is good man action boy. Para man na sa ila. Sige. Diba? Kay happy-happy sa tiyon sa kasal paano after pila ka days Dayon naging man panghilanat sila. Of course soon. Sige. Balita sa sports. Ginsuspende man sang NBA ang tanan nga mahampang karon nga season bangod man sang paglapta sang coronavirus disease nga gintawag na karon sang WHO nga pandemic. Ang ining tikang sa pamunuan sa NBA matapos ini ginpauntat ang hampang kuntani kahapon nga adlaw sa tunga sang Utah Jazz kag Oklahoma City Thunder. Ini pagkatapos nagpositibo man sa COVID-19 ang NBA All-Star nga si Rudy Gobert sang Utah Jazz. Ang test result gin-report antes ni sang tip-off sang kahampang kuntani kagabi sa tunga sang Jazz kag Oklahoma City Thunder sa Chesapeake Energy Arena.
Bangod dire bisan ang mga players ng duha ka team ipaidalo man sa quarantine. Isa pagid ka teammate ni Rudy Gobert nga si Donovan Mitchell ang ginpahayag nga nagpositibo man sa COVID-19. Antes ni sa mabot ni Sabado sugdan na kung ipatuman ang una nga NBA games nga wala sang live fans. Sa karon wala pa sa pahayag ang NBA kung saan magabalik ang hampang ilabi na nga nagahilapit na kung ang NBA playoffs. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy, and happy Friday, subong adlaw, of course. Bisan may COVID ka pa? Yes, bisan, ay, wala na tayo COVID. Bisan may COVID sa Philippines, Action Boy. Actually, 52 na subong na. 52. Ang mga positive so, cases. hindi man ang patay. Oh, yes, subong. Pero, positive lang. Ang tayo napatay Action ito guling Boy. duwaya mag-asawa gid no? Ay, atong Mag-asawa? may local transmission, Action Boy. Ang duwa to nga una napatay ang asawa tapos ang patient number 6, patient number 7, mag-asawa gali sila. Okay. So, siya na to ang Action Boy, siya na to ang Pirmin bala nagkakado sa prayer room sa Green Hills. Sa Muslim? Oo, siya na. Kaya iya asawa, doon na siya na ang wala travel history, di ba? Okay. Siya na wala travel history. Ang mag-asawa na Action Boy, mong nalatnan niya lang na iya asawa. Siya. Okay. So, una patay ang asawa pa? Una basta pa duwa yun. sila napatay. Tatlo yes, na subong. Ang isa ni, pila to yung Tiyan mo man ang- 88 years old. Ang isa daw 88 years old. Kaya kalabanan, sila may mga may mga edad-edad na tungkol nga tinuwit ng ila immune system. So, sige. So, Action Boy, aside sa paghugas ng basang kamot, kaya di ba mo ginaano sa aton sang DOH, nga hugasan gid sa maayo atong kamot. Ang iban gid mo damo na na-invento Action Boy, mayara na sang atong ambal mo na makanta happy birthday, mga Ang kalawigon sa paghugas. Oo, amo na gani. Amo na tapos meron man iban nga school ginagamit nila ilang mga alma mater song, na mo na balaha mo na. Ang kalawigon sa paghugas Yes. sa kamot. Basta at least mga 20 seconds bahugasan mo sa likod, mga tunga sa imo tudlo, Pati mga kuko mo, kuko. mama na. Parang healthy, nang tinlo, proper hygiene. Yes, good, of course. Sige, so, ari pag Action Boy, pila pag ka mga dugang, ka mga, kung paano ka makalikaw sa virus, so balatian, nga cost man sang bacteria. Virus yun eh. Oo, kaga bacteria pag Action okay. Boy. Isa man na sa mga makapahina sa aton resistensya, di ba? Wala gahina imo resistensya sa bacteria. Okay man. Ay, grabe, no? Bakod yung resistensya mo. Bakod ganin ang resistensya sa nagigda lang das dalan mo. Correct. Nagatulog ganin das dalan, bakod ganin resistensya nila da. Kaya na ganin, sugata ko kaya na yan, tunga dalan sa galakat siya. Ay, Oo, tumadalan sa galakat tapos yung short bala ng pikit-pikit pa na bla. Tumadalan sa gagi. Sus, di pa yan ko lang mabunggel siya kay... Bunggit urot sa tani. Bunggit urot yung May lang tani. kay, kagidi, attentive. Sugata, pa ko mo, sugata. Ay, yung sugata, yung kaya. Sugata, yung kaya. Ti wala gani na sila. Wala gani nagapaligo. Di ka immune, naanad na ilang immune system. Bakod na. Ang mga kabataan, tas dalawang katululog lang na gani sa kada ko, ano? Gani man, sa mga karton na, no? Ay, kaluoy man. Galing kay, amo na gani nga ti, kuhan man niya, pabakod-bakod mo na ni immune system. Yes, correct. So, una Action Boy, ari gid mag-disinfect. Kaya may Action Boy nga sunod sa mga expert Action Boy, kung tao bla kuno nga nagapangatsi, nga nagaubo, ang ila ko na kuno nga mga kisa ang mga hindi makita nga mga yes. Kadto sa lamisa. Kadto sa microphone. Sa mga Action Boy nga dapat disinfect. Kasi makauyat ka da, di mo na bala. Magyambal na disinfect to protect, di ba? Amo na tang atong kita mo, daw halos bilog ta di nga kuno may kaugalingon tiyaga nga table kada isa. So imo nga virus imo man nga imo virus bacteria mo dai mo man. Amo na Action Boy, so need mag-disinfect kag mga lamisa trapuan kaya mo pag kumag-atchi, Pero kumag-ubo. kung magkuha ka sa akon nga table sang crackers, basi Ay wala gyud gatinti. Hindi ko ga gloves pa kayo magkuha kada sa mga biskwit na dasi mga kabinet. Kabla ko mga Action Boy, may grocery na di siya sa may mga biskwit na di siya yan. So kung gutom ka mo pwede ka makapit sa station buksan tala ang cabinet ni Action Boy. Kompleto, may tea, may choco, may coffee. Nakuha yung coffee lang. may honey. May honey pa siya. Para may mga magbakod ang biscuits. immune system. Yes, correct. In fairness, grabe nga, mo no? Wala ka man nag-panic buying?
Panic lang kuya kayo. Wala kayo nag-buy. Kailan. Pero subong pwede ka naka-panic buying. Kaya yara na siya. Nagabot na ang ano. Galing kayo magsunod ka sa malls na linya ka. Oo, okay, gina-check nila. Kaya gina-check nila. Tapos kung mag-over sa 37 degrees ang imong temperature, hindi ka kasulod. Galing. Minsan ko ito gabi ka nasundan nga 37.4 sa hindi sa kasunod. Nagulat tulad sa inyo, ulat ka na laki, basta mabugnaw pa man ko. Oo, basta ali lang sa init. Kaya kainit ka na sa kusina, ginalinan ko. Kaya nagluto siya, gali. Tipo daw ka, duwa to sa ginbalik naman sa niya. Sige ma'am, testingin ako ba? Testingan siya. Yati ma'am, 37.3 ka man gyapon. Kaya kaina 37.4. Yati nagnubo na. Yati wala gito ma'am. Yung isa kasunod na niya Yati ulat lang ko diya, mapabugnaw lang ko. Ako ya pag amo na sa akon, pagtiro sa akon. Pagtiro. 35.6. Perfect. Tayo mayo Kaya ginapabalo ka pa nila kung napila yung temperature mo. Yes sir, okay sir, 35.6. Tapos sulod ka, may pag-spray sa imo sa kamot. Sa alcohol. Correct. Pero isang kapon ka kangadtuan nga party. Nya may inom gigita kay ibang ina panghugas ng alcohol ato ni ibutang tagi silawas ta. Very good. Mabungga man. Pero yara sila suggest ka vodka kuno bisan isa ka Pero ang bablas ng WHO Action Boy, 4 na napatay sila. Basi sobra na inom. Sobrahan ko ka pang alcohol. Or base ang alcohol mismo gininom. Alcohol nga panghugas dapat sa kamot gininom agad para ma-protectionan. Tinapatel. So man Action Boy isa sa mga syempre hindi lang mga lamay sa Action Boy ang cellphone taman diba isa man sa so hindi mo gid papulam sa cellphone i-disinfect wala ko gagani ginapaulam akong cellphone labi na sa mga bagugo sa CR kina Mozilla far access gali. Yeah, so next Action Boy Ario isira gali dapat Action Boy ang toilet lid before mo i-flush. Ang tabon blas ang sang bazin. Sa salon talaga pa doon ni may luod. Sa salon talaga pa ni may luod blas. Bazin. So before ka mag-flush, isira mo na siya Action Boy. Kaya di ba katalsik isa ang tubig? So mga kami akong baskog ang imo nga yes, ang imo nga flasher. So isira dapat. Isira siya dapat Action Boy before mo siya i-flash. So next Action Boy magluwas sa kamot, hugasan mo man kuno imo tiil, especially kung haling kasagwa. Or before ka magkadto sa imo bed, hugasan mo ang imo nga tiil Action Boy kag imo nga kamot. Happy birthday man ang kalawigon. Depende sa imo kung gusto mo sugpunan pag isang sugpunan mo sa Tagalog version. The prayer. The prayer. Wow, sa tiil. Bongga. So, ang last Action Boy, pamalahon mo gid kuno sa maayo ang imong linabahan. Ano mo gid sa init, hindi lang sa do hangin-hangin lang kuno Action Boy. Kaya di ba makapatay sang bacteria ang init. Tuman kay init. So subong gal Action Boy sa mga naanad ra nga ginapa-electric fanan lang nila. Electric fanan. Ginapa-electric fan lang May pamalalang sa electric fan. Ang ilang ang mga bayo da or hangin lang. Need nyo galing ang painitan Action Boy. Ako man ko kadali kuya, nabutang ko sa likod ref. Yung mga di ba puno pag sa material, ha? Di kay init na ba sa likod, ref? Mo na. Tingnan, loki sabi mo itom-itom pa yun. May marka pa. Lawa-lawa pa. May marka pa sa likod na sa ref nga puro yabuok ha. Action Boy man, gali ka sa likod ref siya gahalay. Ano man ninyo labandera, Action Boy. Wala iguro ginalaban yung bayo ay. Nga after mo suksok na wala iguro ginalaban dayon ay. Laban man dayon. Ano laban dayon? Pero nga harap pa sa likod sa ref. Ano naman? Sige. Ang lima na ako way ka ref. Ano pag ina? Ang lalo na ako may ref kang way gandar, butang mo sa likod, hindi na hindi ginaya magbala. Matapik na ng mga bakterya. Basta mo na, kita mga ka-action yung COVID-19. Let's just hope and pray. Let's pray. Yes, of course. Prayers hindi magkadlok sa virus Action Boy, mas makadlok ka sa Ginoo. Diba? Siling bala na sa isa nakita ko sa post. May manang isa makita mo sa mga post lang isa. COVID-19 ka lang ya. COVID-19 ka lang. Why kaya, hindi kaya ka sa sarang sang pasang sa Diyos hindi ka kasarang. Correct. COVID-19. Kuya, positive kuya nga, hindi mapalabuton yung mga inadlaw or sinimana, hindi makakita gina, sang bulong para sang panguntra para sa COVID-19. Kaya gagiho man yung tanan mo. Kita mo din sa Pilipinas, ang UP naton.
Test kit na. Nahimo na sa Naka-come up test sa kit test niya. kit, yes. Tag 2 hours lang may resulta na. Pag mas barato pa. Mas barato pa. Tag sobrang lang sa kalibo. 1,300. Ilain niya sa test kit ni sumong pila ni tag 8,000 na 20,000 kuno. 20 to 30,000. 30,000. Tasod From daw Japan. galawig pa do 24 hours pa. hours, Ini ang sa UP niya mga Pinoy 2 hours lang. alright. Gina field test na lang para kung mag-okay na gid, although approved na sa FDA, kung mag-okay na siya, i-available na ni sa Correct. sa ipabaligya na ni tanan, no? Sa kabay pa, kagkabay pa makakuha na mas temprano makakita sang panguntra sa Yes. COVID-19. Sa Metro Manila, taga Aksyon Boy, pati mga domestic, jagali nga mga flight, no? Hindi gid pwede gali kasulod sa Metro Manila. Oo, cancel ang So, ang flight. kasin, kung problema siya kay Aksyon Boy, kay taga Rizal siya. So, iya nga work ara sa sa Pasig. So, ang Pasig, di ba, ara sa Metro Manila. So, ang problema siya kung makasulod siya or hindi. Taga din siya, Kaya sa Rizal. kay province, Rizal. No, basta batian ko, kita ko yun sa balita. Kung outside of Metro Manila ka or in CR, pwede ka makunoy kung gaobra ka, pwede ka makasunod. Pwede Kung lang. basta bisan outside gidra, pwede ka lang kung kasunod basta gaobra ka da. Pwede ka lang ang konsumo ng mga flights sa mong Mga flights lang igoro. Pero mga work, pwede. Pwede daw kita ko yun sa balita ka daw pwede lang kung nagyapon kung gaobra ka kung outside of Metro Manila ka, gaobra ka da, pwede ka lang kasulod. Correct. Ang cancel daw ang flight kag ang mga biyahe sang barko. Tiyan mo na Okay. nga, may ganit na, para nga, hindi why anay sa may makahalin sa Manila nga mag-abot di sa Bacolod. Yes, correct. Sige, okay? Good morning, kay Tipay. Yam Lukasan, M. Zaboso, may aga, kay, si Mimigo Tatadi Saiso, no, Ariman. Good morning. Sa kay Sunny Boy, Arnaldo Paladar, kay Las Cherry. Marjorie Villaflor Tipsay, atong pa upo dito sa una. Amigo tayo, Eugene Adyong, good morning. Frigiel, tayo Yurak Lobaton. Tita Chu, mayang aga. Sige. Yes, sa aton niya, nagpamati subong sa aton niya live action boy kay Ma'am Elizabeth Gamala, good morning, and Malaka family. Kay Ophelia Alce, good morning, watching live dra sa Isabela. Kay Milagros Alit, good morning. Kay Susan De Bolgado, kay Wasan Lam. Kay Neil Centeneo, Antonio Torres III, kay Liza Ramos Ilon, Anthony Hugos, Leah McGuinness, Jocelyn Comedia, Janelle Vecino, Bia Jonathan, Eagle Eye, Joel Maravilla, Evelyn Pomoceno, Nonoy Erwin Gonzalez, kay Namer Graciano Fermin, Roel Seroma, Miss Heaven Heaven, Inday Blaza, Claude D. Gomez, good morning dra sa inyo. Kag sa nagapamati kay na Action Boy, sa ato niya Action Balitang Bayan numero 1 kay Miriam Benoman, good morning. Sa Langilan na. Ara siya sa Langilan. Kay Maria Luz Macunat, kay Kayong Oiragu, kay Milili Oligo, kay Tito Celestino Noraga, kay Ernesto Regacho, Embong Diocampo, June Arquilas, Rub Bolyapoy, kay Philip Laurente, Miriam, Binoman, nabasa ko na. Ryan Dredd, good morning. Sige. Alisa Kayla Mendez Tolosa, good morning. Ang mga belated happy birthday mo to kahapon, Action Boy. Belated happy birthday sa amigo ko, kay Kagawad Noel Libuon, former Yes. barangay captain sa barangay Panukoy. Correct. Sa kay Donna Malayang, asawa ni Malayang. Kapitan Jojo Malayang, bala sa okay. barangay Kabug. Good morning, kag belated happy birthday. Kay Tita Marichel Siveliejo, belated happy birthday. Birthday niya man kagapon, Action Boy. Kay Aksyon Tamon Forte. Ay, yes! Birthday man ni Belated. Pastor Tom Monforte. Ang isa kasakong scallops, ipadala yan ako nun sa aton. 1/4 lang ako Small na. thing. Ako mga 1/2 niya. Dalok-dalok. Standby na mag-aksyon sa Aksyon Hotline. Direksyon Artay Hupon, ang inyo naman rin ang news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,